Balita, banat, bulig. Mga development sa katagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Happy Panyaga, tig-irigma na mga kaaksyon matapos ang Game 2 nga ginpatigayon sang National Basketball Association Final sa tunga sang Warriors nga kung sa rin ginlutos ang Boston Celtics sa score nga 107-88 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sang Game 1, ginlotos ang Boston Celtics ang Golden State Warriors. Pag Game 2, gintambakan sila sang Golden State Warriors. Nakudako ka bansi, no? More or less 19 ang abanse sang Warriors, no? Ang Game 3 himuon ini sa Webes Philippine Time mga kaaksyon. Last 9 ang aga sa Webes ang Game 3 kag Game 4 sa Sabado naman mga kaaksyon. Ay puwerte ha. Sige sa mga kaaksyon tang pamati sa silingaw to sa gid ka salyada ang Boston Celtics. Sa naso naman sa Game 3, base kabawi ang Boston Celtics. Ang Game 2 tinakuha. Tied na karon ang score ang series sa 1-1. No? 1 loss and 1 wins. Amo nang standing record sang duha ka team mga kaaksyon. Lang taon ta kung sinong mangin 2-1 sa Miyerkules. Miyerkules to dito sila. But diri sa aton sa Webes sang aga mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamustang mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod daw kadamo gid sang drugs, no? Hamakin mo nga daw kadako-dako mga 7 point something, no? The 7.8 million pesos ang presyo sang droga nga na-recover diri sa syudad sa Bacolod sa duwa lang na cooperation na 6.8 kag pila to lapit 1 milyon ka pesos mga kaaksyon, no? More or less mga 7.8 million pesos ang recovery sa syudad sang Bacolod sa mga operatiba ta. Ay, perte kadamo gid, no? Do hindi mo maintindihan ang sitwasyon sining drugs. Kadamo gid yan, no? Makin mo tong nadakpan to kahapon. Sus, kadamo gid. Sa area sang Barangay Banago,
ginsundan man sang barangay Singkang Airport ay perte. May mga sa probinsya nga nagkaladakpan pero gagmay lang no diri sa Bacolod ya tama gid ka damo mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige lang mga otoridad ta nagapaninguha man nga bisan paano madakpan kag hindi pa ulihi ang tanan kag hindi pa madispatsar ang ining mga supply sang droga sa pagdamo gid gambal ganing iban nga ano na di may laboratorio sa Bacolod or Negros Occidental nga daw kahapos lang magpasulod sang illegal nga droga dinagahalin man ay pertino. Plus, ini karon dugay-dugay, dalon tayo ining reports may kang tanan, way mani, kuano, balatyagon nga klase ka iloy ni, kung iloy gidman ambot ko na nung klase ka panimuot ya siniya, ang bata nga ara sa sinapupunan niya, baw sa sinapupunan niya, daw gabagting ang akong computer dito, daw gasulod, ginhabuya yung bata, mga kaksyon, pagabuyas ni nakitaan sa mga pumuluyo sa lugar dira sa Barangay Punta Taytay tiga hingalo ng bata pero sang ulihi gindeklarar nga dead ini ang bata patay na ining bata sang nakitaan nga nagapa-utaw-utaw sa baybayon sang Purok Bayanihan 2 Barangay Punta Taytay siyudad sang Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Tani madakpan na ni ang iloy nga ini kag sampulan man bala sa ato sini nga mga kapulisan kun ay sus Mario ni sali ka pamata kag siling sang iban sali ka ganyang-ganyang tapos pagbata ya pagbusong ya iluad ya kag ihaboy ya ay hamakin mo na sali ka kay imuya ka pa ano magtawag action hands gani paing-eng. hindi lang paing-eng sali saya ka pa higala mo na higala ayo wag niya klase na anong klase ka mga babae niya nga gusto mo man lang niya magpatandog da sa kung sino man kag pagbunag mo da ihaboy mo man lang sa pangilid ba o kaluluoy man isang bata ho ay ho hindi mo maintindihan ang sitwasyon ti karon ang ining bata gin patigayo ng malubong no actually newborn baby ini siya bago bunag nga bata nga nakitaan sa ato sini nga mga pumuluyo sa Purok Bayanihan 2 dira sa Barangay Punta Taytay no nga nagakitaan sa baybay dira nga nagautaw-utaw mga kaksyon pero wala na sang ginawa pa ining bata mga kaksyon perti manino do kasakit man isang mga balita taniyang ay ho ginadulong sa inyo karon dugay-dugaya aton hibaloon parte sa investigasyon sa ato sining mga kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, kamustang mga kaksyon tadri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayuntang nga oks lang kamo sa sining mga inurasa kag kalakip man sa mga kaksyon ta nga nagpamati na sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side man mga kaksyon kag kalakip man sa isla sang Guimarasa may lang pagpamati dira sa inyo kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Aklan ni Antique kag tubtob sa Malabutan sa ato sining waragwag sa sining udto sa kinanda ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay sa liyadahon tang balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa Antique kag Negros Occidental may pinakamadamo nga kaso sang dengue sa bugos nga Western Visayas. Bago nga kaso naglabot na sa 105. Kaga 3,000 pesos nga anniversary bonus sa tanan nga mga empleyado sang Kapitolyo aprobado na. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni aksyon na Dale Salazar, Mayor-elect Albi Benitez, giningadlan ng duha ka mga abogado nga kabahin sang iya administrasyon. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni aksyon na Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa lapsag nga bago na taob lahon na sa puwan patay sa sunod sang plastic bag sa kasisiyan sa Barangay Punta Taytay. Sa balita naman kay aksyon na Jandia sa Nokpo sa Banwa sang Hinigaran, mangunguma ginlutang sang Barangay Tanod nga hubog Pilason. Kaga 28 tanan ka mga inugbulang nga manok ho. Bukad mo ba kag armas na recover sang kapulisan sa Banwa sang Pontevedra sa isa ka bulangan. Sa balita sa patrol, gabalita ni aksyon Alvin Graba, PDEA, nagpaginbulahan sa madinalagon nga bypass operation sang City Drug Enforcement Agency or City Drug Enforcement Unit o CDEO sang BCPO. Kagastipsan ni Rene Mateo nga ginpatay sa Alangilan kahapon, nagapating nga ginplanuhan ang pagpatay sa iyang stepfather. Kaga sa balita naman kay Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments Task Force nga mag-monitor sa implementasyon sang wage hike igaduso sang labor sa meeting sang RTWPB sa palabuton nga Webes. Sa balita naman sa out of town, nigabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Cadiz City PNP ginaimbestigahan ng ginaligar kaso nga pagpangbuno sang 41 anyos nga biktima Pilason. Sa balita kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito pagbayular sa Omnibus Election Code sa duha ka mga suspitsado sa pagpangawat ginpasaka na sa korte. Sa balita nasyonal, 52 ka pamilya gin-evacuate bangod sa paglupok sang Bulkan Bulusan. 29 ka volcanic earthquakes na record sa Bulkan Bulusan sa sulod sang 24 oras. Alert level 1 nagapabilin. Kaga 5 ka mga direktor sang ARTA ginsuspende sang ombudsman sa sala nga pagpapabor sa disqualified third telco bidder. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, mga kaaksyon. I-like lang kag i-share ha, tapos sini ipadalang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina karon dugay-dugay, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay tirahon tanang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksontang raga pamati sa sininga udto. Salamat gid Elia na tibuok ihina, no? Thank you gid sa 75 stars. And sa kay Novi Magapan, salamat gid. Ray Flores Barriuga, salamat gid, no? Thank you gid. Kag Donald Cabasag, Rochelle Forencio Susana, Sheila Menies Conlo, Marty Artisano, Margie Monterde, Novi Magapan, Aranawan. Si Imbong Jocampo, salamat gid. Rufino Ira Gabinio, salamat gid. And Janet Borja, thank you gid, Janet Borja. Bibi Gregorio Yolo, salamat gid. Esmino Robles, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Romeo M. Vasquez Jr., Hinikin Diamante Rada, Hinikin Pertia, Raymar Hicano Haliasgo, Apple Iscartin, thank you gid, salamat gid, no? And Madam Sem Abuso, thank you gid, and Ismino Robles, thank you man, no? And Josephine Celeste Taiko, Donald Cabasag, Marte Artisano, Margie Monterde, thank you gid, no? And Rimar Hicano Aliasgo and Josephine Celeste Taiko, thank you gid. Junel Obera, salamat gid. Donald Cabasag with the wifey Leia Cabasag, no? Jolie Militado Patrimonio, lingya wala kaluoy nga ilo ay ambot na lang si Lord na lang bala sa iya, gani man. Thank you gid, Madam Jolie Militado Patrimonio. Bergie S. Olpenda, wow, nagdaog gid amon player ba? Congrats GSW, go lang. Gani, thank you gid. Okay. Gani man siling ni Flores Barrioga daw ido lang sa Rex gapahigal, gani man gapahingal. Ayo. Barangay Pandanon DSB. Nagapasalamat si Novi Magapan sa 100 load nga prize. Thank you gid. Okay. Daligid lang Daisy Santoyo Lisao, thank you gid. Sige Ang iban siniguro, pakarunan ko lang niya. Kay parang masalyada tang iban nga mga ginpadala ninyo nga mga mensahe. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat. Huling Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:07 ng aton oras mga kaaksyon. Live extension na coffee mix sanay kita, no? Kaya ang live extension na Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fab Ang Cup. balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kita na ipidiya nagpanginbulahan sa madinalagon nga by bust operation sang City Drug Enforcement Unit sang BCPO kag stipsan ni Rene Mateo Blahong nga ginpatay sa Barangay Alangilan kahapon. Nagapati nga ginplanuhan ang pagpatay sa iyang stepfather. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex Gindayaw sang PDEA Regional Office 6 ang madilalagon nga bypass operation sang Bacolod City Police Office, especially sang City Drug Enforcement Unit kag Police Station number 8 matapos nga naka-recover sang masobra 1 ka kilo sang shabu kagabi dito sa Purok Kawayanan Barangay Banago diri sa siyudad sa Bacolod kag ang pagka-recover man sang 105 ka gramos sang shabu dito sa Purok Kahirop Barangay Singkang Airport kaina sang aga na wasunod diri kay PDEA Public Information Officer nga si Shea Tanalyon. Ang mga kapulisan amo ni ang ila sini nga partner o partner sang PDEA kag naga-aksyon gilayon sa mga impormasyon gikan sa komunidad nga kung sa kampanya kontra illegal nga droga ang paghambalan ini sila tanan halos aktibo man ang sa diin suno kay Tanalyon ang pagkadakop diri kahapon kagabi kay Napoleon Bigas III nga nakuhaan sang 1 ka kilo sang shabu dira sa Purok Kawayanan Barangay Banago kag ining si Rapi Cardenas sang Purok Kahirop Barangay Singkang Airport nga nakawaan man sang kapin 700,000 ka pesos nga balor sang illegal nga droga sunod sa iya isa ini kapositibo nga epekto kag nagapatimaan nga epektibo man ang kampanya sa mga otoridad sa pagpakig-away sa illegal nga droga. Ambot na nung ubra sang PDEA niya? Gahimo man sila, suro sila aksyon. Gahimo sila pro talagsas malaka? Gamay lang galing. O gamay lang galing? Oo, 105. Unlike sa BCPO, yung kadlagko sang, ay na, no, kadlagko ya sang gina-operate nila, sini, ambot ka, wala iya sang PDEA nga nag-operate sini man? Hindi man, actually, sunugan sa iya. Mas active pa yung BCPO personnel mo? Correct, Si Mugato, kag sino ganina? Si Sir Mugato, amo ni nga sa si Dio. Si Dio, si Sir Mugato. Kag sa station number 8, si Police Major Jory Perto. Dumduma mo tong kay Perto. Yun man tong operations niya to nagliga. Dara magyapon sa Kairop na Action Rex mo. Dara magyapon to? Oo, dara man gyapon. Kaya makumunay kung saliga mo lang ng PDEA, kung ang pulis taga, kuha lang nisla sang ilang obligasyon man, galing kay dala lang sang obligasyon Manila mo. Correct, amo na, kay di may mandong man sa... Naging tukod-tukod na pa rin PDEA man? Dapat ginpangwasak na lang ng PDEA ni. Kung magamay lang, pero mas mayo gijata ni kung dagko. Pero kung nakuya sila, giosman sila sang ila, kaya hindi na ni makaya sang isa lang ka departamento. Okay, may madamo man, araman da ang Coast Guard. May NBI pa man gani nga mismo, nagapatigayon naman gani. Dumduma mo to sa barangay to. Man to nakuha to ya. NBI man to. Kagamo na. Pero sunod sa iya, actually, ang NBI, Coast Guard, kagaiban pa. Nga kung makita mo ning shabu sa picture mong ginpadala ho do, kadamo-damo. Pila ka utok ning maghahalalog sini? Amo man na ang ginpahayag ni Tanalyon. In fact, ginako niya, bisa na ano gani kahugot yung pagbantay sa Puerto Action Rex, suno sa iya. May mga illegal nga droga, gyapon, ang galusot aksyon na Pero Rex. Pero pihos la sa Puerto ni Galarage? May ang source kin pamangkotagani din bala ang source ni sabat mangani may mga kaiping ang mga probinsya sa Isla Sampanay kag Negros agi pero ang source idya dito man gihapon sa Metro Manila. Di ko magpati nga Metro Manila mo way ga pamulya sa mga probinsya ning taghimo sang drugs nga ini. Oo. Anong dapat to kibo nila? Isa pa gani nga dapat to kibon, dapat ang point of entry mo. Hindi na nila mamonitor. Amo nang pinaka-importante. Alang madungka na sa tunga. Kagdara lang po. Kagipaanod nila sa suba.
O sa baybay. Oh, Hindi mo na guro, pwede nga ipaanod mo. Oo, mabuday man na. Ti pirti ka da karon. Ama ko mo niyang na-recover daw kaladlok, maninga kadlagko, maninga putos ni. Ako mo na yung apat ka putos niya kadalag Lima. ko na tight din niya. Daw 5 ni bla kadlagko mo. Oo, tapos how many damo pa sa mga Damo pa pinakapulto mga pa. ano ning magtawagan ni elongated bla. Pulto ni siya action Rex. Bulto? Oo, Sa say? Oo, pulto, Eh, pulto makin pa na. ano. Kaya makon mo na iya, pinakautok ang Mahalalog sina. Kadamo guro. ang epekto sini mamat-amat na niya magambal pila ganito ka poste man. Mangisip bla. Mangisip poste. Ay. Amo na, pero sunod sa iya action na Rex, sunod diri kay Shea Tanalyon. Ang ining mga illegal drugs nga ini action Rex bisan ano man nga kampanya bisan gani sa 2020 pa pag-umpisa man sa sini nga pandemic action Rex sunod sa iya gaara nagyapon ang transaksyon no galing kay hindi man malikawan nga kakalusot man gihapon mong rason diri nga nagpakig-angot man sila sa iban pa nga ahensya sa gobyerno action Rex nga kung may point of entry nga nakit-an sila dapat i-inform man nila especially ang point of the port of destination para mabantayan o galing kay di suno sa iya gani hindi man malikawan may ara man nga kadako sang kadagat nga kung kaisa may mga illegalista man nga dira man ginabagsak kag hindi man malikawan nga nagakalusot sa gihapon action Rex. Now again isa diriya action Rex nga kapati siya nga posible ang mga ginadulungan sa karon sang illegal nga droga amo ni ang mga remnants sang mga drug dealers nga damlag pa nagkaladakpan rason niya ang mga kapulisan kag ang PDEA and even gani ang iban pa nga mga ahensya sa gobyerno ang padayon man nga nakapag-angot kay ang dako nga makabulig sa election Rex amo ni ang community the same ang natabo kagabi nga paagi sa timbre sa komunidad nga may illegal nga transaksyon nga katabo diri sa barangay Banago rason diri action Rex nga confirm ini sa mga katapo sang kapulisan kaga ini nag-positibo ang resulta. Ari ang pahayag ni Shea Tanalyon. Ang latest operation sa aton nga kapulisan should be loaded because dalag po ni siya no nga balor. Kung lataw naton ano na lang ayhan kung successfully na distribute pa ini no lalo na if sa mga kabataan. So ang mga dalago naton na seizures should be seen as a successful because nga we are able to neutralize illegal drug activities. So, influx naman niya sang drugs. Sir Alvin, nakita man naton nga even sang 2020 nga nagka-pandemic at subong nga tiyempo ang aton niya nga mga kapulisan kag mga ahente sa PDEA wala man nagfalter sa pagkondak yapon sang mga anti-drug operations no including bypass operations and pag-issue sang mga search warrants and warrants of arrest. This means na syempre padayon kita sa pagbantay sa aton mga kabarangayan and including ang aton mga ports, airports, and terminals because we understand that we have a vast pipeline nga very possible priority entry sa mga illegal nga droga pasulod sa aton nga region. Di hindi diyan naghalin ang illegal drugs ma'am. Well, as we mentioned, no, may vast coastlines kita diri sa Region 6, not only sa Negros Occidental. Siyempre, ang ginalantaw ginato na mga entries wa kagsulod sa PDEA is from our ports of entry. That's why nga mas gina-intensify naton ang mga interdiction operations naton. So hindi naton ma-discount ang fact nga ang mga nearby naton nga mga regions and provinces dira nagahalin ang droga pasulod sa aton. Pero syempre as we've mentioned Luzon area no tanan man ina connected. That's why ang amon lang yang ma-assure sa community is PDEA together with the other law enforcement agencies will be steadfast no sa pagbantay sa aton nga mga puerto nga pasulod diri against illegal drugs. So na Rex ang kabahin kita mga sang payag diri ni PDEA Public Information Officer nga si Shea Tanalyon. Sa dugang paginaton nga balita hisa sa ubra kag ginplanuhan ang pagpatay sa iya sini nga stepfather nga si Rene Mateo nga ginluthang kahapon sa 12-A Las Altas Barangay Alangilan diri sa syudad sa Bacolod
nagapati diri action rex in 13 anyos nga stepson sang biktima nga ginplanuhan ang pagpatay sa iya because suno sa iya sang tinalikdan lamang nga Webes Action na Rex nagaupod din siya sa iya sining stepfather dira sa iya nga ulubrahan dira sa Higher Ground Farm kaga diri Action Rex nagsulod sila sa isa ka building may nakitaan sila nga naga-meeting 15 ka tawo nakasuksok sa nga bonnet ang iban nakasuksok man sa nga face mask pero pag abot nila nakalit na lang nga naghipos bala Action Rex kag nagamat-amat halin diri na nga ginkulbaan ang ining biktima nga si Rene Mateo and sa diin suno siya pagbalik niya diri nga kaganistoryahan nagpahayag ang ining biktima sa iya sining manak o kon sa iya sining stepson nga may nagahisa sa iya sining obra kag posible ang ginamitingan nila base may malain nga matabo Action Rex and nang natabo diri kahapon nga adlaw alas 3 ang hapon samtang nagapauli ang ining biktima sakay sa iya sining motorsiklo padulhog kuntani sang hinali na lang ini nga ginluthang sang wala makilala nga persona pero sa operations kapon Action Rex kanakitan ta ang ini nga bata amo ni nga ginatutukan man sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 5 diri ginpahayag nga Pero ti ano gid ang pinakamalapit nila nga ang gulo di? Hisa sa obra Action Rex iniya base pa lamang ya bagay base may nakakuha pa Dini sa gani ka obra ni? sa Higher Ground Farm kay isa ni siya ka empleyado Action Rex Higher Farm Ground? Higher Ground Farm Asa din nadampi man? sa 12 A Las Altas Alangilan medyo siot ang lugar Action Rex no gawa perti kakitid pa sa dalan but anyway sunod diri sa bata o kun sa 13 anyos nga stepson sa biktima nga sunod sa iya nga may ginupudan nagupod ni siya sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 5 para lantawon ang tawo nga nakit-an dito nga during sa meeting tinilikdan nga Webes asusta kay kahapon wala nagitbisan isa ka gamit Action Rex ini ginhingatlan Gamit sa din? isa ka mga bayo bisan anong mga gamit niya to sa iyang Kasi nung mga gamit? sang isa ka tawo gali? oo amo ni ginatudlo Nga daw suspect? Posible suspect may pangalan kita diri hayo lang ang ginhatag Action Rex pwede naman ihayo no Pero subject pa sa investigation na sang kapulisan? Sino hayo yan ha? si Adonis Abi ko Alvin. Adonis. Alias Adonis na ginapangita ka sang kapulisan para ma-clear ang imong ngalan kung upod yan ni sobra. upod yan sa obra Action Rex kag ini nag-obra Dua lang na daslaw? why na di kahapon Di, dua lang na daslang empleyado? 5 ang empleyado as initial 5 may maintenance may araman Action Rex Babuyan kay isa ni ka farm Action Rex mong amo ni nga isa sa mga nakita ni isang 13 anyos nga stepson ari ang pahayag si ni 13 anyos nga bata Kita ko kita tulog siya nga paisog lang. Pero ini silang mga nagplano ni nakaano ni sila? Kita ko ng guya? Hindi. Nakaano sila? Kamasang ni banong doon sa bunit. Ito. Hindi na sila ma-identify? Hindi. Okay na. Pero may ang isa lang naganob lang subong may na di sa mo. Naglagyo na sa dura. Sino nilaglagay yun eh? Si Adonis. Ito mo friend niya da? Nang sa pagirin. Eh, yung kanto, ito naman may mga gamit nila mo. Huging gatuan ninyo to? Oo, padum sa isa. Pag mo polis? Wala na itong mga gamit niya. Why? Ito na apelyido ni Adonis. Ang buta? Okay ko kumbar. So, umuna na susbitso mo nga man siya. Isa. Magluwas na may iban pa itong mga personnel dito nga wala na gamit. Okay na. Kanti sa napatay, may ginsugit pa sa sewo. Kanyang size na. Hisa ay Action Rex amo ni nga isa Sa obra? oo hisa ay sa obra amo ni nga isa sa nakita Dako ni nga questionable kung why nato sila sa lugar ning mga ginapang tudlo nga among naghimo sang krimen eh. yes Action Rex Kay prior sinis ang natabo ara pa na da sila ga ulubra. ara pa Kay sila sinunong kaulubra ginaubra nila ni? ginpamangkot ko kung anong sinuntagiya ang ginambal niya diri Action Rex kuan lang ni ang ginambal diri Action Rex
Ang apelido Coral lang, Coral. Pero wala, hindi niya madumduman sa bata kung ano basta ang... mo lang ng tagiya. Ti, nanong sis ang tagiya ni? Why man dito Action Rex, kahapon nga daw sa pagpadulong man natin dito sa lugar. Sige, sundon ta ni. Yes, Action Rex, report, gikan na sa patrol, ini si Action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Life Extension Super Fiber. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILIONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILIONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June. Center ni Mike ang tanan sa palayag ni Mayor Alfredo Albi Benitez giningadla ng duha ka mga abogado nga kabahin sang iya administrasyon. Yari ang kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa ginhingadla ni Mayor-elect Albi Benitez ang kodri ka mga abogado nga mangin kabahin sa iya sining administration. Gin-confirm subong ila mga aga na Attorney Bong Dilag nagaserve bilang spokesman ni Benitez nga gin-appoint si Attorney Pacifico Maghal III bilang city administrator sa siyudad sa Bacolod si Attorney Carol Joseph Chu bilang secretary to the Mayor. Action Rex. Kung madumduman na nagwa recently ang sulat sa kampo ni Benitez ang sa transition team sa incoming administration ang dito Action Rex na butang sa anom ka mga miyembro or composition sa transition team. Kabahin man hining duha ka mga abogado nga sa Attorney Maghari kag Attorney Chu sa transition team no ni Mayor-elect Albi Benitez. Sa background Action Rex, si Attorney Pacifico Boyet Maghal III, isa ini siya ka certified public accountant, isa ka abogado, kagkaron executive assistant for finance no sang City Mayor sang Talisay LGU kumalin pa sang 2016 kag nagaserbi man bilang pamuno sang Talisay City Housing Authority humalin sang 2019. Action Rex. Samtang si Attorney Chu naman kabahin sadto sang team ni Congressman Greg Gasataya pero nag-resign din siya sang year 2008 para mag-private practice bilang isa ka abogado no. So according to Attorney Dilag, so far Action Rex duwa lamang ka mga key positions ang ginhingadlan ni Mayor-elect Benitez sa iya sining administration wala pa sang ginhingadlan nga mangin or magapungko bilang city legal officers sang syudad. According kay Dilag, ang duha ka mga abogado ginalantaw niya nga makahatag sang stability ilay na sa unang 100 days sang pagpangalagad sang Benitez administration. Aring tingog ni Attorney Bong Dilag ang spokesman ni Mayor-elect Albi Benitez. As far as I know, no, there have been speculations and queries regarding that matter, but I just received a confirmation, bago na kapatid ng confirmation from the office of the newly elected city mayor, na the following persons have been appointed. Si Attorney Pacifico Maghari III as the city administrator and Attorney Carol Joseph Chu as the secretary to the mayor. So pagduwa ka lang na come out ng official. Ang advice ako as of now, ang advice ng office of the newly elected mayor, amo lang yung duwa. Si Pacifico Maghari III as the city administrator and si Attorney Carol Joseph Chu as the secretary to the mayor. So ang city legal siguro wala pa na. Maybe subsequently ma-appoint. So I cannot really define the fully defined of these people, but
I would like to believe this will also provide a great stability to the incoming. Now, insofar as their mandate and function, mas maayon na sila siguro pamangkiton mo. We believe that this announcement by the mayor will greatly help in the bringing about stability sa bagong administration, especially na may transition period, especially in the next 100 days. Action Rex, na batihan ang confirmation ni Atty. Bong Dilag, ang spokesman ni Mayor-elect Aldi Benitez. So, minapaabot sa masunod ng mga inadlaw sa Siya gali, daw siya, Trento. action dahil daw si Atty. Bong Dilag man ginakuno-kuno nga ma-city legal gali ni? So far, Action Rex, wala pa siya naka-confirm or basi hindi pa niya luya pag-preempt. Anong totoo dyan nga ngalan man? Ha? Anong totoo dyan nga ngalan? Si Atty. Bong Dilag? Oo. Though mas kilala sa Action Rex, siya sining screen name, kumbaga. Bong? Ining Bong Dilag, pero ang sining official nga ngalan, though, wala ko ni kay last time do nakapagpili man siya bilang konsehal diri sa may siyudad sa Bacolod, pero wala nangin madinalago na Action Rex. Siya sining Facebook page Atty. Bong Dilag ang ginausal sini nangalan na Action Rex. Atty. Bong Dilag, liog tanabi check be ko na nung first name niya na kay daw Bong lang nang kilala sa iya mo, Atty. Bong Dilag, no? Siyang ma-city legal niya. Base, may possibility Action Rex. Since nga siya niskaroon ang taga-pagpamaba no, pang ni Mayor-elect Aldi Benitez. Kasi ang motoblogin man siya naton kung may city legal officer na, pero ang bali niya, so far wala pa Action Rex. Kagduwa pa nila mga kamati positions ang binhingadlan. Ano galing kay position to? Administrator ka gano to? Secretary to the Mayor. Secretary to the Mayor. So mga duwa ka mga competent nga mga abogado si isa diri CPA lawyer Action Rex nga karon dito nagapangalagad. Ano pag ang ibang nga mga posisyon nga dapat butangan ni Mayor Albiman? City legal. Damo pa Action Rex. Damo pa no? City legal. Damo pa no. Depende na kung sino ang mauyunan sila. Kaya gina-check mo na Action Rex actually ang background. Ang PIO daw wala pa nakamit lang sila. Wala pa Action Rex ang sa Bacolod Public Information Office. May mga dapat ang rekomendasyon ko na si Dale Salazar mo. Ay kalain. joke lang na. Amo pa nang ginaisipan sang tanan nga dapat obra na sang PIO nga mamaba na subong sa kaming blang administrasyon. May mga kuno-kuno Action Rex, may mga nagagawa nga ngalan nga base siya ning magasalbi nga PIO pero hindi pa confirm. Sino na? Mayara Gamboa. Mayara si John? Hindi Hindi ang asawa ni ano na galing sa Silay? Ni Councilor Ryan Gamboa. Si Carmela. Mga ginakuno-kuno. Sino pag-Action Dale? So far daw isa pa nabatihan ko Action Rex. Okay. Pero do damo man interesado. Gani. Do damo man paligid sa luwag. Balala na sa July 1 ako. Gani, okay man si Carmela. Okay man si Carmela. Okay Okay, good. Si Ma'am Laarne, okay man gani. Pwede man. Sino pag si Miss Chona. Pwede man na. Si Chona Gusyauko. Damo pilian gali. Damo Yes, Action Rex. Sama na ang mga development kag balantayan sa masunod nga mga inadlaw. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluanta, si Action Art Tayhupon sa Special Assignments Task Force nga mag-monitor sa implementasyon sang website igadoso sang labor sa meeting sang RTWPB sa palabuton nga Huwebes.
Yari ang kaundansang report ni Akson Art Tayhupon. Akson Art. Iwat Action Rex from the people ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board there is a Region 6 pero suno kay Sir Winnie Sancho. Ang ilang meeting most probably moon patigyonon paagi sa Zoom parang mangin mapos na naman sa naglain-lain ngayon sa gobyerno nga magpartisipar pisar sa masako nilang trabaho na kay kung madumduman kahapon adlaw na nag-umpisa ang implementasyon sa Wage Order number 26 sa rin nagapatuman sa panibagong increase sa sweldo sa mga trabahante sa pribado nga sektor. Sa rin isa rin nga igadusol sa palabutan nga Webes June 9 sa ilang meeting sulod rin kay Sir Winnie Sancho nga iya i-propose sa bahin sang RTWPB nga kung mahimo magtukod gid sang isa ka task force na kung tanimanin kabahin man dira ang anay sang labor nga magpatigayon sang monitoring kag paghimo sang inventaryo kag subungman pag-checkar no sang mga business establishment o kung mga employees nga wala nagkasunod sa sining panibago gin patuman nga wage hike kay actually ang Dolly so far subong ti ang sining diri ni Atty. Rodriguez nga hindi man outright pagka-implementar mag-umpisa man ang ilang monitoring kundi pila pa ina ka mainadlaw plus pagid nga isa sa ilambalan sunod kay Sir Winnie Sancho ang mga pending kag-update sa mga petition for exemption na gin-file dito sa NWPC kaya magluwas sa NBCCI may iban pagid nga sektor halimbawa sa agriculture nga nag-submiter man dito sa Metro Manila sang petisyon na muning luyag na may baluan kung ano ang update sa ni kag pila bala ang ila ginaduso kung may aragid man sa patigayon nga adjustment ang ila ginapil dito sa Metro Manila. Aring confirmation kag parayag ni Sir Winnie Sancho. May meeting kami sa 9, no? So, i-raise ko man na concern kay kadabo sa nagapamangkot. Nami ginita ni Art, may task force yung minimum wage mo. Kada tagaan nila balas ang visitorial power, ang labor representative para makaupod sa mga inspector. Pag mabalat na disong tinuding wala na comply, no? So, ma-request kami sila sa among meeting sa June 9 and then anong mga mechanics sila ang manpower sang duli na dapat i-fill para makita na religiously gina-implement ng wage order number 26. Ma-reflect na siya sa pisa-pinsi na payroll sang mga workers, no? Bisan wala pa ang IRR, kaya man siya ang IRR, bisan ulihin na mag-abot, retroactive man na diapon ang implementation sang wage order art. Pinaka-importante kung sila ang appeal, no? Kag anong grounds ang appeal, anong status ang appeal, kada matiko ang sugar industry, nag-file man sila sang exemption, no? Petition for exemption, o kung appeal, kaya mo na nga ito i-determine, no? Para mabalag ka kung anong aksyon sang NWPC. Ang ka-aksyon no, aksyon at tayo upon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson Art Tayhupon. Balita gikan sa Special Assignment Section Marlon Hinovia standby sa report gikan sa Kapitolyo. Aryo, DTX 500 kapsula na, no? Kung masobrahan sa Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga Ang balita ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Antique kag Negros Occidental may pinakamadamo nga kaso sang dengue sa Western Visayas bangod sa kaso nga naglabot na sa 105 kag 3,000 pesos nga anniversary bonus sa tanan nga mga empleyado sang Kapitolyo aprobado na. Yari ang countdown sa report ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex, orahon ko lang ng balita ginaron so sa mga lamang aga ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Dasagand nga mga alas 10 ang takna karon sa gabi si Governor Robong Lacson na magabiyahe pakadto sa pungsod Guam, no? Dapat Guam siya kag ang nagasurvey sa mong bilang acting governor amo si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang rason sa pagbisita ni Gov Lacson sa may Guam bangod din siya ang ginimbitar ni Philippine Consul General Patrick Jan Hilado nga mangin guest of honor sa patigayon yung nga aktibidad sa Guam may kantaran sa Independence. So tatlo ini kadlaw noong pagtener ni Gov Lacson sa maya Guam June 7, 8 kag June 9. Upod ni Gov amo si Attorney Diaz, mag-upod man si Cheryl Desina, ang Negros Occidental Provincial Tourism Officer, ag si Chacha Magallanistan nga mo naman ang papuno sang Public Information Office. Ang pakuntani ang Provincial Agriculturist kuntani maupod man pero hambal ni Diaz hindi makatigayon kay bagod siguro sa importante kada una-una na nga appointment diri sa Negros Occidental. Nano ang istoryahan ari si Attorney Diaz angot siri. Bali invited si Gov to travel to Guam. He is going to be the guest of honor celebrations ng Independence Day dito sa Consul General of Guam. And we will also take the time to give a courtesy call and visit sa governors ng Guam and other establishments nila to or agencies, no? Ang Guam Development Authority, we would like to check kung ano man to ang we can learn and adopt para di sa aton man if we can come up with the Negros Development Authority also. And tourism, of course, will be one of the things that we will explore, how to increase ang aton exchange of travelers, no, or tourists between Guam and Negros Occidental. The main event will be on June 8, and the governor will be the guest of honor. Vice Governor has been designated via an executive order issued by Gov. Lacson. Automatically, Vice Governor was designated as acting governor.
Si Vice Gov Ferrer, amo ang acting governor, automatic ang senior board member, si First District Board Member Romel de Volcador, amo naman na magasabi bilang acting Vice Governor. Sa ibang balita, ginanunsyo man sa mga aga ni Atty. Diaz ang mayong balita kung good news para sa mga empleyado sa gobyerno provincial, regular, casual o kon co-terminus employees man at akong makapato na sila kag nakaumpisa na gani pag marilis panghatag sining tag 3 mil pesos nga anniversary bonus natawag ini nga milestone anniversary bonus kay may ari ini gali sang pagkasundan may ara sang circular number 65 ang Department of Budget Management kon DBM nga nagahatag sang 3,000 anniversary bonus ada 5 katuig may kaantaran na di sa pagtukod sang Negros Occidental. Balikan ka si Atty. Diaz. I've been signing the payrolls for our anniversary bonus as requested by PACE, no? Na budgetan na yan natin sa atong annual budget, no? And we are ready, and we have already in fact released the amount of 3,000 sa tanan nga employees. Ang every 5 years hinahatag na siya sa tanan nga employees in celebration for the founding of the province of Negros Occidental. May ara naman na siya sang ordinance that authorizes that automatic man pag naton sang aton annual budget last December or last October pag-approve sang SP, dala na siya sa ating budget. Entitled are regular and casual employees. Amo ni mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon Marlon Hidukoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita sa Kapitolyo. Standby aksyon na John Diaz, balita gikan sa Nukpo, kag aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kag ang ato sining nga mga out-of-town reporters. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon naton, car aircon cleaning system, kinanglan ta magpati. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatag ban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern. Banak, bulig! Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa banwa sang inigaranho mangunguma ginlutang sang barangay Tanod nga hubog Pilason kag 28 tanan ka
mga inugbulang nga manok ho kag armas lutang na recover sang Pontevedra PNP sa isa ka bulangan. Yari ang countdown sa report ni Action na John Diaz. Action John. Action Rex isa diri ka mangunguma ginatiro ni siya sang isaman ka barangay Tanog at hanod nga hubog sa area sang Sitio Paypay, barangay Kalapi sa may Banwas sang Hinigaran kagabi lang ni mga 7:45. Ini nga biktima Action Rex ang kilala kay Benji Flores, 49 anyos, residente ni sang barangay Kalapi. Ang suspect ang kilala naman kay Efraim Herali, no, legal man ang edad kag residente naman sang barangay Kamalubalo. Inisetanan na dra sa Banwas sang Hinigaran. Sa ato nga interview kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran PNP, sunod sa iya do personal blang away, no, kung may mga kaakig na siguro gining suspect sa biktima kung yagin lutang Action Rex. Ang pilas nga naangkon sang biktima sa paa, no, wala nga paa, ginadala na ini siya kag ginabulong sa karon sa Ignacio Arroyo District Hospital sa may Banwas sang Isabela. Ang suspect matapos nga makometer ang krimen nagpanago pa ni galing kay pagresponde bila ka mga kapulisan personal na ini nga nagsungka o kung nagpakita sa iya kagalingon Action Rex. Ang magaling ni Belisario sang nakita nilang suspect yara pa ini sa impluensya sang magkahulubog nga limnon. Ang problema kay ang suspect hindi magbuya bala sang iya nga mga tinaga o kung sa mga pagpayag abi agud tani may baluan sang pulis kung paano ginagluntad ini nga insidente subong blanco ang kapulisan sa senaryo sang krimen. Ang victim bisan nga yara sa estable nga kondisyon, hindi pa man nila may istorya kay hindi pa sila allowed nga magsulod ra sa ospital sa may Banwas sang Isabela. So itong mga armas kaging gamit ng suspect, pati na ang ibang pagidrabing nga mga kagamitan, wala na recover. Action Rex, gambal man kuno nga suspect nga dogin dili niya. Gilang siguro ba sa kaulugbon nalipat ini siya sa kundi niya ginbutang. Yari Captain Ryan Villasario sa interview. Tamo sang area sa Sitio Paypay, barangay Kalapi. Okay. Dito sa Hinigaran. Actually no, pagkadto na dito, so ang ginaanohan nga motibo is personal grudges between sang biktima kag sa ato na suspect. Actually, ang suspect na to is arena sa ato na custody, which is nag-surrender sa ato na kapulisan. Manugid-gid ang ato na suspect, wherein ang ato na biktima, ato pa sa hospital, kag ang ato na investigators hindi makasulod dito sa hospital. That's why ikaw mga aton suspect o ano gidang so maybe makakuha kita information kag ano gidang detalye dito sa ato na biktima. Actually, restaurant yan si Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran na PNP. Sa ibang nga balita, porte manogin na lusob nila ang isa kabulangan dala sa area sang barangay Antipolo. Actually, sa may Banwas sang Pontevedra. Ang kapulisan nakarecover ni sila sang 23 ka mga inugbulang nga mga manok, may 5 na ka mga bihag o kung patay nga manok Action Rex, kag may mga 15 ka mga bulang, kag may 2 ka mga sling bag sa renderi na butang ang pila ka mga paraphernalia sa pabulang. Kay sunod diri kay Police Lieutenant Roel Peñero, ang Deputy Chief of Police kagawman ng Public Information Officer sa Pontevedra PNP. Una sila nakabaton sang report nga sa isa ka compact na nila sa barangay Antipolo nga may ara nagkapatigayon sa pabulang. Ang ID kay ang bulangan bla may ginplastar gid sa Action Rex nga do arena, and then may mga kudal gid sa palibot kag didto nakita nila protect karamo sang taho nga nagatambong sining bulangan. Tari-tarian. Tari-tarian man sa kuno galing kay may promotor gid di Action Rex. May promoter gini kuno nga bulang kana kuno pertikdamo sa mga tanay sultada galing kay sang nagresponde ang kapulisan nagdinalagan ini pabukid ang iban ilabi ng likod sa darasang double bulangan nila nga ginimo kampo dito nagpinalagyo ini nga mga persona galing kay ang apat siguro masubo-subo or other why nakalagyo kumo may edad-edad na amo ni nadakpan nila the rest nagpinalagyo Action Rex. Sanday Ever Monreal, 56, Renato Amable, 63 years old, Hernan Escoliar, 65 years old, kagining si Freddy Tamo, 74 anyos. Si Tamo na actually isang ginrikisa kay tipat sang SOP sang pulis, nakuhaan pag inisay sa ka-unit ng 357 caliber revolver, may mga unod pa nga mga 5 kabala ho, plus may 12 pagig ka mga bala, ngayon na sulod sa kahita nga strike Action Rex. So sambal rin ni
Piñero, kaya damo the report nga nang ginabato nila nga reklamo, rason kung ginagaan gid sang aksyon sa mga kapulisan. Yari si Police Lieutenant Joel Piñero sa pan-interview. Bali may nagtawag sa amon action dyan nga nga concerned citizen sa amon compact dito sa may Barangay Antipulo. Then nagpapalo dire sa amon sa sa Busa Police Station. Then conference kami kag amon nagkanuhan ng pag-operate dito sa may area sa kung din sila nagakanhiwag isang pabulang action dyan. May ara gid sila ginhimo nga radar kurong-kurong action dyan. Mga himo sang kawayan, mga siklat. May ara kami action dyan nakpan apat ka bilog dito sa Pero iban of course. pabulang nga ginawa. Iban of course for sure nakapalagyo. Yes, sa kanamo kitang kapalagyo tungod ang sa likod ni area, kampot, talamnan, nabukid nga porsyon, sigal nga sa suludlon pa. Ang Actually, yan si Police Lieutenant, Police Lieutenant Ruel, sang Banwasa o na Pontevedra PNP. Police Lieutenant Ruel Piñero, ang Deputy Chief of Police ng Pontevedra PNP Action Rex. Karon sa pinakamanyo si Public Affairs Program, gibalikan nato ng kaso tudlang shooting sang Sabado sa Negran. Bo dito ni Balwan Action Rex ng perting itinikunog kainit sang suspect sining daw may mga ginalantaw silang motibo pero hindi pa nila mapalayag subong kay ti dalom-dalom ini action next nga kaso. May mga padya na ginapagwa ang banwat para sa makatudlo. Balakay ang suspect action Rex nga nagtiro, hambal sang pulis, ang face mask laging papanaog ya pa. Ginbalikan niya pag kuno ng biktima nga nakitaan niya nagakamang, nagatingwa ang mga tindog, gin-finishing niya pagid action Rex. Kag sa Pontevedra tong kaso man lang nga pagbuno, gintagtad man to kabunong iya sa ni upod sa alin sa may bilasunan pagpuli nila patay aksyon Rex. Ang ibang pagkita mabrita like sa may mamaylan may nangawat ginlabo man sang tagbalay pilason aksyon Rex. Balik tagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo aksyon Jantia. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa Nokpo sa iluhan tanang BCPO naton angot sining lapsag nga bagulang na tawo na sa puan patay sa sulod sang plastic bag sa kasisihan sang barangay Punta Taytay. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, may kalang simpo? Why na? Why na? Alahon tani. Alaha. Tapos na ang PNP program. Ayos. Kung sino ka parang nanay ka pamatit, kapay pang kalakon kasing lapsag, ngahimugin po ang gibunag kag ginbayaan nga daw sapat, no? Ang ini pagkasapos ang lapsag action Rex natigayon ini kahapon sa aga nga makitaan sang duha ka managsisi kasanday din pangkubila kag Rosemary Kalansingin sa diin manong pauli sila kuntali sa makitaan nila ang ining plastic sa diin sa ilang pagbukas dito nga na sobras sila kag nakibot sila ang unos sa plastic reaction Rex isa ka lapsag nga bag-ulang gid matawo kay nagadugo-dugo pa kag ara pa ang iya sining nga pusod nga wala mautod action Rex. Nag-responder ang kapolisa sa station number 9 sa papakunan ni Police Major John G. Liba kag dito nakitaan nga way nasa kabuhi ang bata. Ipakamayo na lang nila nga ipalubong sang taga-DSWD dira mismo sa area sa Barangay Punta Taytay sa dinas sa puan ang ining lapsag sa kasisihan sang Purok Bayanihan 2 Barangay Punta Taytay. Dari parehag sa hepe sa Police Station number 9 si Police Major John G. Liba. Ang kasada sa igapon, mga alas 8:30 ng naga, may concerned citizen yung nanawag na nagdiscovery sila patay na bata, newborn baby sa sulod sa plastic. Tinggo at yung na pangkubilya kag si Rosemary Kalansingin, nagapamuha na sila ng sisi. Ngayon ang area daw hunasan bala, so may mga sulusisi na da. Actually, part niya no punong na niya, pero gaamot niya sa baybay, direkta. After sila, nanguha sila sisi, then papuli na niya sila actually. Walakbiyan nila, nakita nila may galutaw nga plastic na puti sa do tubig na part ng punong na medyo may hunas-hunasan, dahil sila ka panglihid. Then, amotong nag-verify nila, pag ukay nila sang plastic, tanaw nila, nakibot sila nga bata, na bagong bata gida, no, na wala nakabuhi. So, mo to na ginpaygan nila kagin na report. So, verify kita dito. So, found out niya ang bata ngayon, as in na tao na gida, kay guro
gitungod nga inugwa yan ang gidlanggan tani karon. Galing kay giligin so ang iyang pusod may ginagamot pa nga daw laba nagagambot siya nga liog pero siyempre ang anon lang niya wala na. Bali galupot nga bata lalaki ni siya nga bata patay na. Sa kahapon mismo man since wala magita suspect kag bata daw kaloy na ti matiniran ba to pila ka oras mabaho na to. Accordingly palubong na lang naging namon sa BHW sang Punta Taytay si Aisa Malayang. So I think kahapon na lubong na nila. Man sa mismo lapit man sa narekubiran nga area may mga ulawan-hawan dito nila gining kalkalan kagin palubong. Asawa si Police Major John G. Liba ang hepe sa Station Number 9 Kapati si Liba nga posible hindi taga Punta Taytay ang nanay sini sang bata. Posible pangayaw kang dira ilang ginbilin ang ining patay niyang bata o kung lapsag na nasulod diri sa plastic nga puti. Report kay ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magpano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Standby anay sa ato sining mga out-of-town reporters on standby si aksyon na Roger Gotib. Live extension na vitamin D3 anay. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. Balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa iluhan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa Cadiz City PNP ginaimbestigahan no ang ginaligar kaso nga pagbuno. 41 anyos nga biktima pilason. Yari ang countdown sa report ni aksyon no Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex na imbestigahan karon sa makatapos sa kapulisan sa siyudad ng Cadiz ang isa ka stabbing incident nga naglungtad sa nga tinalikdan nga o kon kahapon mga pasado las 10:30 ang takna sa nga aga ini aga natabo sa may Hacienda San Rafael barangay Mabini sining syudad. Pero sa report ang biktima nga gidala sa Cadiz City Emergency Clinic matapos na makangkon siyang mga pila sa kilala niya nga lawas kilala ini kay Rosalio Alboliras Diadole. Ini siya 41 anyos, wala pa sa asawa kag residente man sa mga lugar. Pero sa report, mga alas 10:40 ang sakna sang ini siya ang pauli na nagalakad kung tradisyonalan sa ini siya gina-approach sa isaman kasuno sa report yara na sa influensya sa makalubog nga limnon nga persona ginkilala kay Noel Moratelia, legal sa paginaron kag residente man sa mga lugar. Tapos nga nasugata ini siya ang wala man sa kanang rason ginbuno sa makapila ka bises nga nag-igo man sa naglain nga bahin sa ising lawas. Ini siya karon ang ining biktima ang gidala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic agon matagaan sa nagakaigo nga paggulong. Sa karon wala pa man sang nagakaigo nga investigasyon gid ang kapulisan pero ang report nga nagpalagyo ang suspitsado matapos gid na buno ini nga biktima. Wala pa man may baluan kung ano gid bala ang motibo sa sini nga krimen. Para pang investigasyon sa nga kapulisan sa Cadiz City PNP. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa aksyon balita balat bulig. Ini sa aksyon Roger Gutierrez ka report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Gidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Akson Roger Gotib sa iluhan tanay balita ni Akson Nelson Patino sa First District mga kaakson ha. Ini may kangtanan sa sining kaso nga kung sa rin ining pagbayular blas ang Omnibus Election Code sa duha ka mga suspect sa pagpangawat kinpasaka na sa korte. Yari ang countdown sa report ni Akson Nelson Patino. Akson Nelson. Action Rex na pasaka na karon nga adlaw ang kaso sa pagbayular sa Omnibus Election Code o Contin 592-91 batok sa duwa ka mga ginaligar kawatan sa banwa sang Tubuso nga Sanday Ramil Romeo Rimo 24 anyos kag sang Barangay Balintawak Escalante kag Jason Alvarez 18 anyos sang Sitio Kamansi Barangay Bulanon Syudad sang Sagay. Ang dua Action Rex ang ginatudlo sa mga tigreklamo sa sunod-sunod nga kiniwatay sa banwa. Ang otsini nagahimo na sang dungan nga investigasyon ang Tubuso, Calatrava kag Sagaya Police Station sa duha ka mga akusado. Ginapahayag ni Police Captain Paul Kinitmagan Action Rex sa hipi sang Tubuso Police nga may duha ka grupo ang mga suspetsado nga ginaintrahan. Sa pagpangusisa pa sang kapulisan, ang isa ka grupo ang nagapanguha sa mga nagaparada nga motorsiklo sa Barangay Minapasok, Marcelo, kaga Bandila, sakop sa Banwa, sang Calatrava, kaga Tubuso. Samtang ang isa ka grupo, Action Rex, ang nagapangransak naman sa mga commercial establishment. Suno pa sa kaimagan sa pagdakop sa mga suspitsado, naghaganagan ang kinuwatay sa mga lugar nga masami ginakawatan. Dugang pa sini nga nangindako ang bulig sa mga barangay tanod sa 10 oras ang kagabihon nga kung sa diin masami nga naga-strike ang mga kawatan. Report gikan diri sa Banwa sang Tubuso. Kaaksyon nyo Nelson Patino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Nelson Patino. Balita gikan sa unang distrito sang probinsya mga kaakson. Ariyo makabulig sa constipation, balokang constipation na muna isang Iloilo, isang tanan nga mga diseases mga kaakson. Gintingob nga porsa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Evergreen Herbal Capsule, equality products ang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drugs Administration. Tumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas mga kaakson. Sa dugang sining kasayuran, sarang lang mag-text or magtawag kay Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop,
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bawag sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. #account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining nga pangalagad mga kaaksyon. Pasensya ginang way ta malabutan na paabosan ta nang ini mga kaaksyon. Salamat gid nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life o podcast Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat.